Nanging creative kag makalilingaw ang mga estudyante sang Mulangan Elementary School sa Banwasang Igbaras, Iloilo sa pagpakigbahin sa No Bag Challenge. Inibilang pagpanubo sa mga basura kag pagmentenar sang malimpyo nga bulutuan. Matandaan nga ini nga programa ang ginduso ni 5th District Board Member Carol V. Espinosa Diaz nga himuon nga No Bag Day Challenge sa Iloilo Provincial Capital. Ang ini nga No Bag Day ginahaylo ni Diaz sa mga empleyado sang capital nga magamit sang recycled containers o kung mga alternative materials nga pwede masudlan sa mga gamit kung sa diin suportado maninin ni Governor Arthur Defensor Jr. kag Provincial Environment and Natural Resources Officer Penro Head Attorney Cesar Buyco Jr. Balita nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sa matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.